Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Black Orchid 2023 Eau de Toilette for Women. Iyan ni siya ni Tom Ford. Pambabae ni siya pero kung luyag mi siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag Eau de Toilette ni siya, botang balon, layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mabulak, nga makahang, nga may pagkaduta. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have patchouli kag plum na ang patchouli, masimutan mo dayon ang pagkaduta nga hamot. Kag may plum siya nga madulom kag matamis nga prutas. Tapos, for the mid, we have orchid, tuberose, pepper, kag clove. Na ang orchid, masimutan mo dayon sa sini nga pahamot, mahamot nga bulak. Tapos, may tuberose nga puti nga bulak nga masimutan mo man. Tapos, may pepper kag clove nga pampakahang. Kag for the base, we have patchouli liwat na para may pagkaduta gid kung simutan na. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dasun naman, bye-bye!